Komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broad. Aksyon! Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kagkaroon ang inyong news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag Bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pagpangalagad sa aksyon balita evening edition. Karon nga adlaw Miyerkules, Setyembre 22 sa tuig 2021. Makita kita live sa mga official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radyo Bacolod kag mabatian pa sa www.actionradyobacolod.com.ph. Kaming inyong mga tagbalita. Action and Defense. Tag-Action Dale Salazar para sa mga headlines. Una kita sa mga balita lokal. Otoridad may person of interest na sa pagpatay sa lalaki sa Barangay 13. Pagbaligya, pagbakal kag disposal sa medical oxygen sa Bacolod ginapamonitor sa DTI. Sa balita national, POEA may pandam sa mga nagatanyag trabaho abroad pagi sa dating application. COVID-19 death sa Pilipinas sang 2021 manubo sa pihak sang madamo nga kaso. Detalye sa mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanan. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hinagang piligan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton. Mga balita na may dala inspirasyon, Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon. Madayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat
higit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Kaulog na na'y sagsay ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, kadayon na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Don't just throw away questions and statements. Kasbarang aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, #1 with 40.10% radio station share. #2, Bombo Radio, 38.70%. #3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, #1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us #1. Aksyon Radio Bacolod, #1. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya pinagaman-amat ko man saka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga Pagsuwat nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isagid sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o kon rainy season sa Pilipinas. Gani, ilauman ang maulan nga panahon umpisa subong tutok Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang ilang mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga Balita una sa aksyon. Action Radio Philippines Standard Time, 6:14. Kagkaron sa detalye na sang mga balita lokal.
May person of interest ng kapulisan sa nagluthang kag nagpatay kay Lito Barbon na kinasang udto sa may Pulok Boulevard, Barangay 13, Siyudad sa Bacolod. Kinpahayag ni Police Station 1 Commander Major Ramel Sarona, sa inisyang investigasyon, masulod na sa ila balay ang biktima para mag-ilis sa pagkatapos paligo. Sanggin palapitan sang suspect kag ginluthang igo sa natong nga bahin sang iya nga ulo. Ginpahayag sang hepe nga personal nga kaakig sa biktima ang nakita nila nga rason sa pagpatay bangod madamo sang nagareklamo bato kay Barbon nga nagamaoy. Ginpahayag man ni Sarona nga nagligid lang sa Setyembre 14, ginpreso man si Barbon bangon sa alarm and scandal kag attempted parricide matapos iya kuntani bunon ang iya minor de edad nga bata. Ginpahayag ni Sarona nga tuig 2019 kag 2020 sang napriso man ang biktima bangod sa gihapon sana nga pagpatay sa iya nga anak. Apang ginaligar sang pamilya nga mayar sang problema sa paminsaron ang biktima. Nakuha sa crime scene ang isa kaslag sang kalibre 45 nga armas luthang. Nagapangabayang SP sa Bacolod sa Department of Trade and Industry kon DTI nga istrikto nga i-monitor ang pagbaligya, pagbakal kag disposal sa medical oxygen sa syudad. Ini ang base sa resolusyon nga gin-author ni Councilor Inesito Novero nga unanimous naman ginaprubahan sang konseho sa virtual session subong hapon. Sunod kay Novero nga ginpabalo siya ni City Administrator kag Bacolod Emergency Operations Center Executive Director M. Ang angot sa ginaligar pagbakal sa madamong oxygen tank sa syudad kag liwat nga ginabaligya sa sagwa sa Bacolod. Una na nga ginpahayag ni Novero sa interview sa Aksyon Radyo nga dapat magbakal lamang sa medical oxygen base sa kinahanglanon kag hindi sobra. Ginakabalakan ni Novero ang posible maubos ang medical oxygen sa syudad kag posible magresulta sa problema nga hoarding. Urging the Department of Trade, Commerce and Industry in the city to strictly and closely monitor the sale and purchase and disposal of medical oxygen gases in the city of Bacolod. Ang kabahin sa pagpahayag ni Councilor Renesito Novero. Samtang nakalusot na sa second reading sa Sangguniang Panglungsod sa Bacolod ang ginadusong nga ordinansa nga ideklarar ang i-identify nga propiedad bilang protected area. Ang proposed ordinance ang gin-author ni Bacolod Councilor Carl Lopez, Chair sa Committee on Environment and Ecology. Ginpahayag ni Lopez nga gindusong ini nga ordinansa base man sa natabo nga ginaligar illegal nga pagtapas sa mga bakhaw kag illegal reclamation sa bahin sang barangay Sumagag, Barangay Pahanokoy. Ginpahayag sang konsehal nga sa idalom sang ordinansa mayara sang komitiba nga ginatuginan nga mag-identify sang lugar nga protected area kag ginadilian ang pagbutang sa mga establishmento kung anuman nga aktibidad sa lugar nga nagatuyo nga mapangapinan ang palibot kag malikawan ang environmental degradation. Sa tion nga maprobahan ng ordinansa ang magalapas ang magapangtubang sang penalidad nga hindi magnubo sa 5,000 pesos kag pagkapreso nga hindi maglawig sang isa ka tuig. Nagapati si Bago City Mayor Nicolas Sayulo nga luyag lamang pakalainon sa pila ka mga persona kun grupo ang iya administrasyon sa ginhimo nga pagpost sang laragway kag imbitasyon angod sa konsyerto sa Bantayan Park sa syudad sa Bago. Sa interview sa Aksyon Radyo Bacolod, ginpahayag ni Yulo nga wala sang kamaturan ang ginpost sa nagpakilala nga Bago City Daily Bulletin nagligad nga Setyembre 20 nga nagapang-agda sa ginatawag nga social distancing live band sa Bantayan Park. Ginklaro sang alkalde nga madugay na ang daragway nga ginpost sa official Facebook page sang syudad nga The City Bridge o kon Bago City Newsletter nga nagapakita sang establado nga ginpahamtang o kon entablado nga ginpahamtang sa Bantayan Park. Suno kayulo may nagapadayon nga construction sa sining lugar kabahin sa ikaduha ka phase sang ginapatukod nga Bantayan Boulevard. Duda ang alkalde nga posible kay moan ini sa mga nagakontra sa iya administrasyon bangod sa pag-umpisa na sang political season. For the year of fake news na siya. Kapasulod na ta sa political season mo, yara ginaya nga tao, yung mangguba si mo yan. Like it or not,
Ang kawain sa pagpahayag ni Bagos City Mayor Nicolas Yulo. Sa dugang pa nga balita lokal, ginmando ni Mayor Neely Zares ang pagpatuman sang skeletal workforce sa City Hall sang siyudad sang Talisay, Negros Occidental umpisa subong adlaw Miyerkules bilang pangaman managod mapunggan ang pagdamo sang kaso sang COVID-19. Suno kay Lizares ining magalawig tubtob Huwebes, Setyembre 23 samtang sa Setyembre 24 naman ipaidalom sa lockdown ang Talisay City Hall agud hatagan sang kahigayunan nga magpatigayon ang lapnagon nga disinfection sa sulod kag palibot sini. Nagbigad nga Miyerkules, ginanunsyo sa alkaldeng isa siya sa mga nag-positibo sa COVID-19. Base sa Setyembre 21 tuig 2021 nga datos sang City Health Office, ang Talisay ang may 220 ka mga COVID-19 active cases kag 60 ka mga COVID-19 patients nga napatay. Naglabot na sa 104,309 ang recovery sa Western Visayas matapos na dugangan sang 1,039 subong nga adlaw. Ang recoveries na record sa Iloilo Province nga may 407, sa Negros Occidental nga may 259, Bacolod City nga may 206, Capiz nga may 93, kag sa Aklan kag Antique nga may 38. Samtang 910 naman ang bago nga kaso sang COVID-19 sa Western Visayas subong adlaw nga nagdala sa kabilugan nga 123,485. Ang bago nga kaso na record sa Iloilo Province nga may 259, Negros Occidental nga may 243, Iloilo City nga may 143, Bacolod City nga may 114, Capiz nga may 70, Antique nga may 43, Guimaras nga may 30, kag Aklan nga may 22. Nadugangan sang 8 ang napatay nga nagdala sa kabilugan nga 2,857. Ang Western Visayas sa karon may 16,289 ka aktibo nga kaso sa COVID-19. Sa balita, una sa aksyon. Kasay sa 21 Action Radio Philippine Standard Time sa mga nagapangit. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hiyadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo.
mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsag anong nagkalintangan. Responsable na pagbalita, pagkain na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palangga. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Do not just... Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kasi pinagaman-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwat nga ng traffic to or ng-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isagid sa faktor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Kunyo 4 2021 sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang ilang mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaakyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit,
power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sa balita, una sa aksyon. Lasay si Media Action Radio Philippines Standard Time kagkaron sa detalye na sang mga balita national. Nagpandam ang Philippine Overseas Employment Administration o POEA batok sa mga nagatanyag sang trabaho sa iban nga pungsod pagi sa mga dating application. Suno kay POEA Administrator Bernardo Olalia, madamo na sa mga OFW ang nabiktima sang siningas scam. Masami nga gina-refer ang mga nagapangita sang trabaho sa visa consultancy firm kag ginapabayad para maproseso ang ginaligar. Isa ka trabaho sa iban nga pungsod. Ginpahag sang opisyal nga dapat nga usisaon sa mga OFW ilabi ng ilang partner sa dating application nga nagatanyag sang oportunidad para makatrabaho. Nagpanugyan si Olalia nga mas maayo nga magpangita sang lehitimo nga trabaho paagi sa website sang POEA. Nagwa sa records ng Department of Health nga manubo ang kalamuon sa napatay tungod sa COVID-19 sa unang siyam ka bulan sang 2021 sa pihak sang 3 kapilo nga pagsaka sa kaso bangod sa presensya sang mas makalalaton nga mga variants ng coronavirus. Suno sa DOH, ang case fatality rate yara sa 1.47% ikumparar sa 2.47% sang 2020. Ang Pilipinas nakarecord sang 472,205 ka kaso sa katapusan sang 2020, ikumparar sa 1,929,711 ka kaso halin Enero 1 tubtob Setyembre 21, 2021 o kon may 309% nga pagsaka. Ang National Capital Region nga may mataas nga kaso sang virus sa 2021, amo naman ang may manubo nga case fatality rate nga yara sa less than 1%. Sa katapusan nga balita national, gininganyo ni Mayor Isko Moreno Dumagoso mga opisyal sa Manila nga ipadayon ang maayong nga pagpamalakad sa syudad matapos nga siya nagdesisyon nga magpapili bilang presidente sang Pilipinas sa 2022. Ginpahayag ni Dumagoso nga tutukan siniyang pagbulig sa mga tao kag nagapangayo mainisang bulig para sa mga Manilenyos. Ginpasiguro man sang alkalde nga magapadayon siya sang iyang obligasyon pareho sang iya ginhimo bilang alkalde. Sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 32 Action Radio Philippines Standard Time, DTX 500 sa may mga fatty liver dira mag-take sang DTX Philippine Standard Time lasay sa 33 sa inyo nabatian ang kabug-usan nga mga balita sa Action Balita Evening Edition. Karon nga daw Miyerkules, Setyembre 22 sa tuig 2021. Salawat kaming inyo mga tag-balita. Action and Defensive. Kada-Action Dale Salazar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon
Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon